Lokal nga panguluhan ay kapanghanda sa posibleng nga pagsaka sang kaso sang dengue. Mga barangay ginaingganyo magpaninlo sang palibot. Nagapanghanda ang syudad sang Iloilo sa posibleng nga pagsaka sang kaso sang dengue. Suno kay Mayor Jared Treñas, ginabantayan ang mga barangay nga mayara sang history sang mataas nga kaso sang dengue. Sa inisyal nga report gikan sa City Health Office, wala pa naman sang clustering, apang suno sa alkalde, importante nga may abiso na sa mga barangay. Ang isang nga ginabantayan ta ang dengue, no? And gambal ang aton nga CHO ay man sang clustering. But nakita ta nga gapasaka ang number of cases. And it seems nga the same barangays nga damo cases amo man dapon ang gasaka ang ilang kaso. May mga pagsaka na sang dengue cases sa kaiping nga banwa kag probinsya kag ini karon ang ginabantayan sang CHO. Madumduman, 3 ka tuig ang nagligad sang mayara sang search sang dengue, gani nagakadapat lang suno kay Mayor Treñas nga maalerto ang publiko angot diri. Importante ang pagtinlo sang palibot para hindi na magdamo ang lamok nga may dala sang balatian. We want to think ginaubrat ang tanan nga hindi magsaka, no? Ang report kay ina sa iban nga mga probinsya kasaka na ang Iloilo province, ang Oton sa Guimaras. Ang aton ginaubrata man japon ang ginaubrata usual. We are working with the barangays para nga magtinlo gid kag butang kita sa mga bulong. Pero at the same time gapreparar man kita ang modular field hospital naton kung kinahanglan gid man para sa hydration units naton dira naton ibutang. Padayon ang monitoring nga ginahimo sang CHO. Ginaabiso sa publiko nga gilayon magpakonsulta kung mayara sang simptomas sang dengue, kaangay sang hilanat o kung rashes. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. Mayor Jared Treñas ginpasiguro nga hindi ma-displace ang mga vendors bangod sa ginaobra nga PPP project sa duha ka dalagong merkado sang syudad sang Iloilo. Ginpasiguro ni Mayor Jared Treñas nga hindi madulaan sang pwesto ang mga market vendors sa Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market, pananglitan man dayon ang private-public partnership sang lokal nga panguluhan upod sa SM Prime Holdings. Sa term of reference nga ginahanda, ginpabutyag ni Mayor Treñas nga LEEO sang syudad ang magadumala sang first floor buot silingon wala sang may ma-displace nga mga vendors. Kaayuhon ang duha ka merkado kag pabutangan sang maayong nga pasilidad, kaangay sang CR, drainage system kag madamo pa. Well, ang kinalain subong kaya isang una tong bilog market kwaon nila, no? Ti subong iya ginubrata ang aton nga terms of reference pa lang, pagsugod pa lang. Kang sa dalom ay bilin ang management sa aton. So it will continue to be a market which is managed by our LEEO, pero na develop na siya, mas maayo ng itsura. May mga drainage, maayo ng mga CR. But ang subabaw ya pasaka pag gusto sila kung ano. Sa karon, regular ang pagsapol sang lokal nga panguluhan sa mga vendors para mapahangop sa ilang proseso kag masiguro nga wala sang may maapektuhan. Ang vendor siya sige aton nga meet sila no kagkabalo mga vendors ta sang sitwasyon. And we are also informing them of the process from time to time. Why sang ma-displace basi madugangan lang. Magluwas sa PPP sang terminal kag Central Market, ongoing naman ang rehabilitasyon sang merkado sa distrito sang La Paz, Haro, Arevalo kag Mandurriao. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.